Amo na ni ang ginpa-sprayan ko last week sang pabulak. Nagabulak na no, wala pa. Ara nagapamulak na. Ginsprayan ni din ni Jewel last week. Ara nagali Uy. Di mas prepagid kami sa sang insecticide. Ano. Kailangan mo na ng bulak siguro na siling nilaw. Pamunap isa. Dapat kapagid. Amo na no? Din pang iban. Kadamo no? Di, ma-spray na kami sa kwan para sa insecticide ara na ko na. Muna gali ang bulak. Pagbalik ko na di sa June, ma-harvest na kami. Tubad kanogon nga wala ko diri. Kung kakaon nila kag putson sa mga Then sa babaw dagko. Hindi ko kakita, masilaw. Pag daw may diferensya ang mata ko. Amo na nang sprayan namon last week. May mga bunga. May mga bunga na gid man nga. May galing kay ginliwat namon. Kag-sprayan uli. Ito ang bulak yan So, spray uli kami. And then mara na. Amo gali na magpabunga sa mangga. Okay. Hopefully mag-successful para makakwarta-kwarta kami. Okay. Inakaras tubo na. Tanong katuspiak. Sprayan pa ni isang insecticide na. Putson pa siguro na isang papel. Okay. Hindi rahon pag ini sa mga insekto Dunot na hindi na mapuslan ko. Nagapamulak na ko sa babaw. Hopefully pag-abot ko hambal ko sila. Pagbalik ko, ulato nila ko mag-harvest. Gusto ko makita kung paano sila mag-harvest. Ginasaka ni nila kag limutan lubig yung nakakabit-kabit sila. Sinadi ko magkuhan sang bunga. Magputo sila sang papel kag mag-harvest. Lubid ginagamit nila kag magkabit-kabit daw. Very dangerous. Lapit na mo loob kuan man ni ko amo ini ang going up there nga part sang 10 hectares nga nabakal na. Nakabakal ko seaman man. Mostly nagapamakal di mga property, mga OFW alin sa abroad, mga seaman. They invest their money wisely. That's very good. So mula ng cycle sang wealth diri. Bulos-bulos malang. Ini mga seaman kabataan hindi sa mga kuan sang una, agsador, bakiro, pina-eskwela ang kabataan, nag-college, nagkuan, nakatapos, nag-obra sa abroad, kita dollar. So ang ginaarado sang tatay nila sa una, pinamakal na nila. Sila nasubong ang amo. I don't know kung ano natabo to sa mga amo nila. Anyway, amo ng circle of life. Okay? So amo sometimes sa babaw ka, sometimes sa dalom. So amo ini kay channel ini duta gen kuanya sakon and kuanya kaya mo ng gasto ya sa parado. So, someday produktuan damo na kwarta ya sini for so many years. Idol ini nga kwan nga property like that. Sino mauna nga makwanina kay tanawon mo lang daw gubat.
Pero kung palimpyuan mo, parado mo, kag makuan, kag tamnan, matahom ang itsura. So amo ina ang kuan diri pangabuhi namon sa uma. So mga wala ay kaintsindi, mga taga syudad, paminsar nila ini nga duta hindi mapuslan, banglid, kagubatan. Hindi ni after a few months balik ka di puno na nisang tubo, mais o kung ano da. Kwarta na. Kita mo kinapang totdanto ni Jerry ang mga hilamon ay nasunod arado. Naulat lang namon mag-ulan nga ready na kami magtanom. May mga seed na kuhani ko di. Ang isa ko tao nangayo sang seedling sang kalabasa, nagbakal ko sa Iloilo. Isa ka salmon, mga 500 pieces ka seeds, 1,000 ang bili. Isa ka 500 nga kalabasa. So binaklan ko sa hopefully pagbalik ko di marbis na kami. Ining mangga ang timetable namon sini by July pagbalik ko marbis mo kami. May to nga balatong string beans ready man to. Amo lang na yung mabudlay dire kay awang tubig. May ara man sa mga busay dato kwan, pero hindi ka kwan do gripo lang tubod yat, hindi ka sarang. Kinanglan namon damo nga kwan, damo nga tubig. Ato na to nga kon nga 100 seedlings kasang Domingo nagatukot to sa uton sa nursery nga makwanto ready na, i-deliver na lang din nila, ready. Everything is ready, gawlat lang kami magkwan ang ulan, magtupa ang ulan. Amo ini ang bulak. Napamulak na, isprayan na namon para nga hindi pag-atakiyon sang insect. Tapos magbukol-bukol na sang mabunga na, putso namon sang papel na amo ni last week nga ginabombahan ni Jewel. Dasig bulak sa dayo no na sa pagbalik ko na din sa July, kwarta na ni nga masanag. Ha? Insecticide na ginagamit namon. Bakal ko sini is 400 pesos isa ka litro. Racket na amo na insecticide, ginadilyot nila sa tubig kag spray para mapatay mga insect na why? Oh, super lang. Ice water, thank you. Natapos ba? Kampiyon ginoy yung ice water mo. Racket. Si White makuha sang tubig, layo pa nga mo ginakuha ang tubig. Si Jewel ang nag-spray. Amo ni silang do ako tao nga trusted. Okay, si Starsky and Hutch ni. Tapos ini kalabasa naman ang among itanom na
last time to ya para to pagpabulak. Now atong bulak sa babaw kadamo-damo na ho. Di wala ina pulos kung hindi mo pag sundon sang spray sang insecticide. Kay pamatyo na sa mga insect. That's why nga nagagina sprayan namon. And after that bunga na ni nga daw mais kadlag ko. Next procedure, kung may insect pa, sprayan liwat until nga makita nga wala na. Kung wala na, putso na nila sa newspaper ang mga bunga ng mangga. So muni magpa-pan kami sang paho. This is this procedure after 10 days nga nag-spray kami sang pabulak. 10 days spray na kami sang insecticide. Then continue na until nga wala na sa mga insect. Basta nga magbukol na siya. But it will not stop on there. Kasi kung sang bunga nga daw mga mais kagagmay, atakiyo naman na liwat sang kwan sa mga insekto. So putso naman na namon sang papel. Okay? Nag-spray kami sang insecticide. Last time pang pabulak ato hamon gin spray. Now nga nagbulak na, it's about time nga kwa naman kilo para sa mga insect.